Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon balita evening edition. Karon nga daw Lunes sa Nobyembre 8 tuig 2021. Makitan kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatin pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defense. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod, ginansara ang bakuna card. Governor Lacson, suportado ang pagbalik sa Negros Island region. Sa balita national, Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1, ginaduso ng imuon National Vaccine Day. DepEd naglunsor sa helpline para sa mga estudyante kag school personnel. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini.
Lasay sa Tres Action Radio Philippines Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gindansara sang gobyerno sa Bacolod City ang bakuna card sa labi sa Bacolod Government Center kina sang hapon Lunes. Iningin pangunahan ni Mayor Bing Leonardia upod si Bacolod EOC Executive Director M. Ang pila ka opisyal kag department heads. Ang bakuna card ang digital copy sa vaccination records ng tawo nga nagpabakuna kontra COVID-19 nga mayroon sang QR code para sa madasig nga verification kag authentication na. Suno kay ang mag-uumpisa ang syudad sa phase 1 sa pagpatuman sang bakuna card para sa mga fully vaccinated nga magabiyahe sa lokal kag ini ang mga available sa general population sa palaabuton na. Ang pagkuha sang bakuna card ang pagi sa Facebook technical support page sa Management Information Technology and Computer Services o kon MITCS o kon bakuna bcdts@gmail.com kagining makuha sulod sang 3 tubtub o kon 2 tubtub 3 kadlaw. Ginpahayag ni Mayor Bing Leonardia nga dako nga bagay ang bakuna card para ma-verify ang vax card sang residente. The convenience of information technology, ang bakuna card ni ang para sa akon isa ka basic issue diri is the authenticity. So like for example, we were faced with that problem nga ang tendency natin was accept vaccination cards. Hindi ba ta kasiguro kung genuine na kung hindi? Nabadyan si Mayor Bing Leonardia. Tubtub karon ginadilian pa ang mga minor de edad nga magsulod sa mall. Magluwas na lamang kung magpabakuna kontra COVID-19 ang mga nagaedad 12 tubtub 17 anyos. Ini ang pagklaro ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center matapos nga may mga minor de edad nga yara sa sulod sa mall bisan hindi man magpabakuna. Ginalantaw ni Sorongon nga natabo ini bagod posible may confusion sa alert level system nga ginapatuman sa syudad kag posible ang pag-insyende sa mga ginikanan nga pwede na ang mga minors sa mall matapos ginbuksan ang pediatric vaccination sa mall. Suno kay Sorongon, nagapabilin sa alert level 4 ang syudad tubtob Nobyembre 15. Ini apisar nga classify sang DOH-6 ang Bacolod bilang alert level 2 kasunod sa pagnubo sang COVID-19 cases. Dugang pa ni Sorongon, ginsapol na ni Bacolod City Mayor Evilio Leonardia sa mall managers para ipahanumdom nga ginadilian sa gihapon ng paglagaw sa mga minor de edad. Nagpanugyan si Sorongon sa publiko nga maghulat sa anunsyo sa National IATF sa bag-o nga alert level system ginahimo sa kada ika-15 kag ika-30 nga adlaw sa kada bulan. Sa dugang nga balita lokal, bukas si Bacolod Councilor Archie Baribar nga i-lift o kon paliputan ng curfew sa Bacolod City. Sa karon, padayon niya ginapatuman ng curfew sa syudad las 10 ang gabi tubtob las 4 sang kagahon sa masunod nga adlaw. Ginpahayag ni Baribar ang author sang curfew ordinance. Tuyo sini nga mas makahulat ang mga negosyo sa Bacolod City. Pero ginklaro sang konsehal nga magahulat ini sang suhestyon sa Bacolod Emergency Operations Center kag Interagency Task Force angot sini. Ginpahayag man ni Baribar man sang face mask, face shield kag social distancing ordinance. Tinguan pa sini nga ma-reconcile ang ginpagwa nga mando sang DICT kag EO 52 ni Mayor Bing Leonardia nga nagakakas sang requirement ka plastic barriers sa mga public utility vehicles bangod mayara ini sang kinalain sa ordinansa sang syudad. Either we lift it or we cut it short, no? Parang makahulag man mayo ang aton nga mga negosyo o ang aton nga general population. Nabatian na si Bacolod Councilor Archie Baribara. Sa iba nga balita lokal, nagalaom si Negros Occidental Governor Bong Lacson nga mabalik ang Negros Island Region kun NIR sa pagpungko sa nga bag-o nga presidente sa Pilipinas. Suno kay Lacson, wala magbago ang iya panindugan angod sa pagduso sa plano nga liwat isahon ang isla sa Negros bilang NIR o kun Region 18. Nagapati ang gobernador nga kun matutukan sa masunod nga administrasyon ng NIR, ini ang ipaagi na sa isa ka kasuguan kag mapainan sa nagakaigo nga pondo. Mayo 29, tuig 2015, gintukod ang NIR pagi sa executive order sang Santo Presidente nga si Benigno Aquino III. Apang sa 2017, ini ang gindula ni Presidente Rodrigo Duterte bangod sa kakulang sang pondo.
Sa dugang pangabalita lokal, plano man sang gobyerno probensyal nga panubuan ang kondulaon ang pagmatuman sang curfew hours sa Negros Occidental. Sunod kay Governor Bong Lacson, iya pagakonsultahon ng mga alkalde sang probinsya gudi baloon kung ano ang mahisugtan sang mayoriya. Ginpahayag ni Lacson nga mag-i-issue siya sang panibagong executive order angot sini anuman nga adlaw subong nga semana. Abril 9, 2021 sang ginpermahan sang gobernador ang executive order number 21-22 series of 2021 nga nagapatuman sang curfew hours umpisa alas 8 sang gabi tubtob alas 4 sang kagahon sa bugos nga Negros Occidental agod mapaganhagan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19. Gin-confirmar ni Third ID Philippine Army spokesperson Captain Kim Apitong nga nakagwa na sa hospital ang 4 ka soldado nga napilasan sa engkwentro sa tunga sang 79th ID batok sa mga miyembro sang New People's Army sa Purok Tios, Barangay Quintin Ramo, Banwa sang Moises Padilla. Sunod kay Apitong, nagapaayo na lamang sanday 2nd Lieutenant Paulo Lagarde, Corporal James Sumoga, Private First Class Benjan Noel Agustino, kag Private First Class Jude Akim Hibaler nga nakaangkon sang kapilasan sa lawas. Sa karon, ginahulat sang 4 ka mga soldado ang mando gikan sa mataas nga opisyal kung saan umakabalik sa ilang mother unit. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 19 Action Radio Philippine Standard Time DTM. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field.
Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na. Day 3 Biofood
Kagkaroon sa detalye na sa mga balita national. Ginaduso sa Nobyembre 29 tubtob Desyembre 1 tuig 2021 ang pagpatigayon sa National Vaccine Day. Sa laging handa briefing subong adlaw, ginpahayag ni National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Ini ang schedule kadungan man sing National Heroes Day sa Nobyembre 30 para ipalambot ang mensahe nga tanan nga magapabakuna ang makabig isa ka baganihan. Suno kay Galvez, tinutuyo sa programa nga mapasangkad pa ang vaccination rates ng Pilipinas, ilabi na sa mga lugar nga may issue ang mga residente sa pagbabakuna. Lakip sa mga lugar nga may malubog nga vaccination rate among Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, Bicol, Western Mindanao kag Soxargen kag Mimaropa. Nagapangabay si Galvez sa publiko nga mangin mabinantayon sa mga impormasyon sa social media kag hindi mabiktima sa anti-vax propaganda. Inlunsar sa Department of Education na DepEd ang helpline system nga tuyo magbulig sa mga estudyante kag school personnel sa ilang mental health concern sa panahon sa COVID-19 pandemic. Naghatag man sang poster ang DepEd sa kada departamento nga nasaad ang contact details ng organisasyon nga makatag sang serbisyo. Suno kay Ronilda Ko, ang Director ng Disaster Reduction Management Service Office ng DepEd, ini nga helplines makahatag sang mas madamo nga paagi agud suportahan kag buligan ng mga estudyante kag personnel ilabi na sa mental health and psychological support service. Ang graphic ginalakipan sang contact details ng organisasyon kaangay sang Hopeline PH, the 700 Club Asia, COVID-19 mental health responders gikan sa Masters Psychological Services kag Circle of Hope Community Services Incorporated. Subong man listahan sang COVID-19 hotline numbers ng regional offices sang DepEd. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 31 Action Radio Philippines Standard Time, inyong nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Nobyembre 8, 2021. Saluwat kaming inyong mga tag-balita. Aksyon and Defense. Tag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your Anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Sam Lasay 55. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman ang tanan mga ka-aksyon, check na to lakat sang panahon na. Hindi gid makompleto nga aton sila nga pagpangalagad ka daw kakulang gid. Kung wala kita sang ihibalo kung kumusta ang aton sila nga palibot mga ka-aksyon. Sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, maayong gabi. Aksyon tayo, mayong gabi. Sa aton mga listeners, mayong gabi. Huwag na ko usang suman na. So ano naman ang mas namit pag ginasuman? Ari na lang, ang ako na lang maskara, bala ang ako nga face mask. Aba! abi ko isabat mo sa akon, Sir Gal, gamama na ko subong. Ari, Aksyon tayo. Ari, idolong natin lakat sa aton nga tiyempo, sini nga gabi, no? Lunes, kita karon. Nobyembre 8, so 2020-21. Easterlis, o kon mapa ang hangin halin sa baybayon sa Pasipiko, nag-aapekto diri sa nasidlangan nga bahin sa aton kapungsoran. Kag ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod, lakip na kita diri sa Western Seaboard sa Kabisayan. Ang nahatag yung kondisyon sa aton tiyempo, may pag-uum-guum ang kalangitan sa gihapon hasta magalumon ang kahawaan. Kag may idulot ininaligwin nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob nga tuga ini sang easterlies kag ginaubdan man sang localized thunderstorms. Diri partikularmente sa aton Western Seaboard sa Kabisayan, ang Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Muman makaagom sang may pagulugal ang aton nga kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. Nga may naligwin ini nga mga pagulan o kon pag panaguob kag napaidalom kita sa mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sa ngangin nga magahalin ini direksyon sa nasidlangan pakadton amin na nasidlangan o kon east to northeast kag kalmado ang atong baybayon, wala itagil warning advisory nagapabilin nga ara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Okay. Alas 6:01, walang gidugay sining hapon no, nagunas 0.4 metro ang kanabawon ng taob magabalos. Alas 12:47 karon sa kaagahon o kuntungang gabi, 2.0 metro ang takos ang aton kadalumon. Alas 5:19 sining hapon nagtunod siya haring adlaw magbutlak ni siya alas 5:17 buwas aga. Ari kita 26 hasta 31 degrees Celsius o 68.8 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit.
So mana siya. Ato ni ginabantay-bantayan Aksyon Rai. Daw kita on di siya November 9 sang gabi 10-11 daw sa putihon tani sa mga ulan na naman no. November 11 to November 17 pero ang damol-damol nga ulan sumugod dira no. Mga 9 o 10 no. Bakadto sa 12 no. Dason makulukalma naman siya. So hindi siya manigar kay tiari sila ninya fenomeno naton mo nagakamang sa aton. Okay kadtuan ta si Bulkan. Musta siya? May pulok ang tagtayog sa palibot ni Bulkan kanlaon. Hindi visible kay natakluban sang galom ang iyang tuktok o kon guab no. Dason medyo may jutay nga paggiho sang duta o kon ground deformation sa iyang palibot. May 862 tonelada siya nga asupre o kon sulfur dioxide nga ginbuga sa takos sang aton volcanologist sining Pita City kagapon lang nga bulan sang Nobyembre 2021. Hindi pagyapon mapasudlan ang 4 km permanent danger zone. Kay aragyapon sa alert level 1 si Bulkan kanlaon. Ang muning pabiso sang DOST Peoples in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center kag sa aton nga general public ag stakeholders. While sa earthquake information in 24-hour observation wala kita may nakita nga nagtayog diri sa occidental side ug sa oriental side sa isla sang Negros Aksyon Bryan. So amo ni lakat sang aton nga tiyempo kay Bulkan kanlaon kag sa aton earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. May kay tulo tawhayan na. Sir Gan, salamat gid. Yes, okay, sir. Welcome ngayong gabi. Thank you, sir. Matawhay gid ang aton sini nga palibot mga ka-aksyon pero amo na sa tanan nga oras no sa mga utod ta nga nagapuyo sa gad sang baybay sa idalom sang taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City, Uno na, subong nga adlaw, Lunes kita, Nobyembre 8 na, 2021. Aksyon Firing Line. Mayara na gid lamang kita sang 47 dias ang nabilin kag Paskwa na, samtang 54 dias ang nabilin para magsaylo naman kita sa panibag-o nga pagpanghangkat sa aton kabuhi amo ang tuig 2022. Bukas na nga aton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radiobacolod.com.ph sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga ka-aksyon. Aksyon Firing Line. Ang aton sa nga text hotline 0963-757-0874 para sa inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Bryan Morden. Aksyon Firing Line. On board na, tub-tub las tuwabe ang tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumbang nga balita sa aton sini nga pagpangalagan? Kaina sang aga mga ka-aksyon, may isa ka krimen nga nagluntad didto iya sa may barangay Tigbon, Banwa sang Calatrava. Sa diin isa iya ka driver sang canter nga halin sa probinsya sang Cebu. Nagda-deliver siya mga ka-aksyon sang Pinya halin sa barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto ang ginpatay. Samtang ini siya ang nagpanaog kag nagbalik halin sa pagpangihi. Ang suspek ginakilala pasubong kung sino kay wala man siya sang upod na sa nagpasibo ini siya pero pagbalik niya may sakay na siya nga upod maybe ang ginhapit niya ni sa eskalante dira o din nga mga barangays kag ginluthang ini siya nakabunet panikuno ang suspek kag nadula ang iya sining built bag mga ka-aksyon nga may unod sang 40 tub-tub 60,000 pesos nga binta sang iya sining pinya. Aksyon Firing Line. Ang biktima diri amo si J. Sabolbura, taga barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita mga ka-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad didto ya sa Banwa sang Ibi Magalona o kun sa Manapla
may isa Aksyon Oliver ka 63 anyos nga senior citizen ang tuyo pakuntani nga himuslan sang 24 anyos nga hubog. Action firing line. Grabe, sinulod niya sa balay sining balo nimo ang 63 years old. Pagkatapos ginhikap-hikap ya ang kunanong helikapon niya da samtang nagakatulog, nakabugtaw, medyo bumato, binuno niya. Action firing line. Nakatindog pa ring pobre, nakapulot sang pala Aksyon Oliver. Galing kay paghana ya lampos ang pala sa suspek, ay nano man imo nga nautod bla sa uluyatan. Tinaagaw ang pala. Gin lampusan pagid siya sang pala sining suspek, may lang wagid siya napuruhan. Action firing line. Sa kahulugbon, natulugan ang suspek kay nakapalagyo ning biktima mo. Pero nakapalagyo man ang suspek subong. Himuslan niya tani kay ginikap-hikap ya kuno ang mga masilang bagay kag mga parts or mga kundi dapit da sining 63 years old. Amo ning resulta kung nagahubog ikaw, kung nagadruga ikaw, way kanay mo ya pili. Action firing line. Kung nalabyan niya to gurong karbaw kakanding ba si madisgrasya pa to siya mo. Action firing line. Sige, ang ibang nga balita mga kaksyon dito sa Ibimagalon na baw kahapon gali do diri sa Bacolod do kalinong man lang no. Pero dito sa Ibimagalon nagaulan-ulan, nagapamunit lang sa suba o inigo sang kilat patay. Action firing line. Kagatong apat ka mga miyembro sa Philippine Army nga nagkalapilasan sa inkwentro sa nagligad nga simana sa Banwa sang Moises Padilla ang nagkalagwa na sa hospital ara na sa maayo nga kondisyon. Pero titong duha nga nagkalamatay ginti pinangdulong na to pauli. Ang isa to taga Hamindan, Capiz, ang isa diri malang sa Himamaylan kundi ko magsala Negros Occidental. Firing line. Mga baganihan, no? Mga baganihan nga mga miyembro sang Philippine Army nga nagapakig-away batok sa mga ginakabig turista o kontirorista, mga kaksyon. Firing line. Ang mga balita sa probinsya, Negros Occidental Mayors konsultahon ni Governor Lacson sa plano nga pagpanubo o kon pagkakasang curfew hour sa Negros Occidental. Firing line. Amat-amat na, kabay pa nga dalalayon na ini mga kaksyon kay para ang aton nga Disyembre kag sa masunod nga tuig makapuluplastar naman kita blahidlaw man ta sang normal nga sitwasyon mo. Sa Bacolod DOC nagklaro nga ginadilian sa gihapon ang mga minor de edad. Sa mga malls naton magluwas lamang kon magapabakuna, mga kaksyon. Firing line. Minor de edad pwede na makapabakuna sa Barangay Vaccination Center. Umpisa subong nga si Mana, mga kaksyon. Firing line. Karon nga gabi, try naton nga lambuton si Mayor Bing Linardia, no? Diri sa syudad sa Bacolod, kumusta ba kon COVID-19 ang paghahambalan kag iban pa nga mga balita nga pwede naton masagap karon dugay-dugay sa alkalde. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Kaina nagrally protesta na naman ang masobra 50 or mga 50 ka mga ginadislukar nga mga empleyado sang basiwa bangod sa kaso nga redundancy. Pero ti kaduha na nagmando ang Civil Service Commission nga ipang-retain na sila or reinstate na ni sila. Nagapakatig-agya po ng aton nga basiwa kag mga board of directors da. Firing line. Bisa naghambal ng CSC tinuway na respetuhanay ni. Pero suno kay Director Munadia Hardin, mga kaksyon, sa na-interview naton last Saturday nga mga mangkot pa sila sa OGCC, ining Office of the Government Council bala. Anong tawag sila? Nalipat lang ako pero OGCC hindi sila anay magpa-reinstate subong. Mangutana sila anay. Firing line. Sige, ti ulat-ulaton ta na. Kay ti pwede pa man maapilar ini mo. Oo, pwede pa maapilar. Tigali kalulukoy ning mga sobra 50 ni abya tubangan nyo na lang na mga board of directors. I-win-win solusyon nyo na lang na makalulukoy. Manislaw manog Disyembre padaan. Firing line. Manog balik na kita Aksyon Olivero sa herd immunity o kung normal nga situation, manog herd immunity na kita. Pero ang mga bulsa kag tiyan sa pamilya sining sobra 50 dira daw hindi gid ka herd immunity kun amo ning ila sa sitwasyon. Firing line. Ay susko. Anyways, kira no? Karon balikan ta sa aton sining nga pagpangalagad. Ang ini nga bahin sa balita lokal dulong sa aton mga aksyon sang
kag nawasak diri ang 893 tanan ka mga laboratorio sa pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. 22,856 sa 42,045 ka mga barangay sa pungsod Pilipinas ang drug-free na. Iniway ko gapati, may seleksyon na ganyan. Firing Line. Kaya po dili sa drug-free subong adlaw, buwas may droga naman ini nga proyekto ya, kuan niya, intulin ini nga proyekto sa gobyerno. Firing Line. I'm sorry lang sa Philippine Drug Enforcement Agency kay sa aton sila nga authority pero iniya daw malabo gini nga mga programa nga mga drug-free nga ini. Oo, kay subong drug-free siya, buwas siya po hindi na to yung magbaligya, liwat na. Aksyon Firing Line. Ay nako, sige, ang ibang mga kaksyon nga palayag ni Godri, mga 309,521 ka mga criminals ang naaresto. Kag ang operation sa ginpatigayon nila mga 3,922. Way giling na mensyon di kung pila ang nagkalamatay nga mga tawo nga involved sa illegal nga droga. Aksyon Firing Line. Ang iban nga balita makaksyon mo do akong naluoy sa third telco sa ilang report Aksyon Oliver ho. Kay napierde sila kuno sang 8.4 billion pesos ining dito bla telecommunity ni nga ka third telco sang pungsod Pilipinas. Aksyon Firing Line. Nga ginapanag-iyahan ni Mr. Dennis Oy nga taga Davao City businessman mga kaaksyon, no? Imagine mo na nga sang 2020 4.656 billion pesos ang ila kapierdihan kag subong naman niya 3.769 billion ang kapierdihan mga kaaksyon. Aksyon Firing Line. Galing kiti, kung magnegosyo ka nga perdi, masigay ka pa. Jimmy, way na iya. Dason nga mga inadlaw na sigurado kung mabalik na kwarta, naging kamo siniya, kiti subong pigaw pa man signal nila mo. Doon di pagin mayong ilang antena, abe. Kagway pagin may nakilalaan si dito, smart kag globe pagin sumong. Speaking of smart and globe, anong tabo sa smart ginasang agaman? Do hindi gid matawgan no ano nagkalahinabo pero may diferensya why man information why man advance nga mga abiso abe. Aksyon Firing Line. Ang ibang nga balita mag-aksyon DOTR kag LTFRB nagpirmahanay na no nagpirmahanay na sa 1 billion nga fuel subsidy ho para sa mga driver naton kag mga operators. Aksyon Firing Line. Ining palayag ni DOTR Secretary Art Tugade mga kaksyon nga tiara ng pundo gikan sa Department of Budget kag Management no 1 billion sinobla ang maka-avail sini 136,230 ka mga jeepney drivers and operator nga ini sila amogid ang kwalipikado nga makabaton sining subsidy nga ini. Aksyon Firing Line. Subong adlaw may ara sang 2,087 panibagong nga kaso ni COVID-19 pero damo ang nag-alalayo. Kag subong ho, ara na lang sa 32,700 o 77 ang aktibo. Bao, ginapaabot ko nga dugay-dugay, way nakuluwagon nga aktibo. Bla. Aksyon Firing Line. Kag 44,521 ang nagkalamatay sa bugos nga Pilipinas mga kaksyon. Diri sa aton sa Western Visayas, ang Negros Occidental kag Bacolod, amo subong amay damo-damo pa nga kaso mga kaaksyon pero grabe dito ya sa may kuano sa Aklan Aksyon Oliver 0 sila subong ho ang Antique 2 ang Capiz naman 0 ang Guimaras 1 ang Iloilo Province may ara sang 32 o 16 ang Negros Occidental may 50 ang Bacolod may 18 kag ang Iloilo City may ara sang 6 ato mga 0 nga mga probinsya kanami sang life nila no. Ga inano to sila subong guro ga kanami na gid sa pangabuhi nila to. Aksyon Firing Line. Sige, ang ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalagad ginadulong sa aton maka-aksyon sang MyTC.
Lasiti 15 na sa aton nga pagpangalaga. This time, unahon ko lang anay sa Aksyon Marlon. Hinabia mga kaksyon, mga balita gikan Kapitolyo Provincial. Ini monitor Negros Occidental ha. Kay istoryahan ta sumo gabi, curfew ini, no? Ang balita ng Aksyon Marlon, hinabia dulong sa aton sa D3 Bayo. Dugang nga proteksyon sa kaugalingon. Aksyon Mar, mayong gabi. So na mayong gabi mga pito man kabulan ni sibisip naton sang amo ning kalawigon sang implementasyon sang curfew hours sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Isang ang pinakatinutuyo sa di parang kabulig paganhagan sa kaso sang COVID-19. Pero ining pito kabulan na kalawigon, anuman nga adlaw subong si mana posibleng liwat ni siya, maligwat ni siya. Kay man si Governor Bong Lacson, kay nasa aga nagsiling nga mag-istorya siya sa mga mayors sang probinsya agud tong pamangkuton kuhaan sang opinion o panindugan angon sa ning plano nga pag-shorten or pagpanubo sang oras sa curfew hours or pagkakas na gid pagtula na gid ang implementasyon sinakson na Bray. Kay ang curfew hours implementation, may mga banwa kay sunod nga nagpasar ka, nag-issue, nagsumbray sang kaugalingon nila. Nga executive order ang ilang local chief executive. Kay huwag kahulugan nga kung ano to nasaad nga umpisa sang curfew sa executive order nga ginpagawa ni Governor Balakson, amo na lang isundon gid sang kada LGU. Ay poder ang kada LGU nga mag-implementar sang kaugalingon nila sang curfew hours ang umpisa ang sumray, no? May ara kundi sa EO ni Govia nabutang action bray nga 8 PM to 4 AM. Muna sa nabutang. May iba naman niya nga hindi alas 8 ang umpisa kundi alas 9. So medyo doging pasaka-saka nila. Pero Action Mar, I'm sorry. Klarohon talang ining curfew nga ginamuno naton, ini may connection sa executive order sang probinsya. Klarohon lang naton nga ang mga banwa kag syudad may ara sang naga-exister iyang ordinansa gidya mismo nga curfew for minors. Action Mar. Action na Bray, no? Ang EO ni Gov ginpermahan yan sang April 9, 2021. No? Amo nang adlaw nga pagperman niya. So nag-take effect ining EO ni Gov 12:01 AM April 12, 2021. Una siya, no? Depende pa ang Bryan sa kung ano ang desisyon sang majority sang mga mayors. Kay si Gov Lacson kada pagwaya sang EO nga apektado ang mga banwa kag syudad kinakonsulta gid na ang kada mayor action Bray. So una, duang ginapilian ipalipoton ang oras or dulaon. Di pa na maibuluan kung diin dira ang industry nga ma-desisyonan. Yari si Governor Bong Lacson. Gina-consider man gid nato na no to reduce siguro the curfew hours. Within this week and then if I see that majority of the chief executives are in favor, we may shorten the curfew hours or we may totally stop the curfew hours. Laban-laban nagsumbray nga kung magpagwa sa panibagko nga EO si Gov Lacson base kon mamunuhan ka patandugan na sumayad ang ginatawag nga capacity limitation bala. Correct na, Sa mga business establishments kag sa mga religious activities. Nagkumasihan ta ang kanabuon sang kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental, nagasige-sige eksumbra yung pagnubo yan mo. Aran na lang sa 1,800 na lang. Okay, October 19, amo na sang una nga pagnubo from October 19 tubtun subong nga November 8 na kita, adlaw-adlaw sumbara yung mga 18 kadlaw gina siya. Kasigi nga nubo. Kaya mo nang isa sa mga basihan nila kung nga nagkasunod sa pinsar ni Gov nga kung pwede, panubuan man ang coffee hours o kung
kakasun. So kon panubuan tang curfew or dula o nagid action mar, meaning ining mga bars naton sa mga banwa kag syudad pwede na gid sila makabukas action mar, no? Masami action bare nga gobdanay na mo ang curfew hours, capacity limitation. Kaya ang curfew hours ara sa to pa dyan na permi ang liquor ban. Ya gani man amo na nga ginmuno tagid kayo kadasig sa nga aton nga listener mangkot dayon kung pwede na kainom kuno sa gwao. Muna sa opdanay gina permi action bare pero wag ka hulugan nga amo na sa matabo sa iyo ni Go. Yes. Depende na sa uli sa decision mismo sang gobernador. Kaya kung may curfew action bare di mga tao, pwede gyapon niya magkaladay bisang kagahon mo. Yes, correct na. Bisan mahambal na sa kapangin-hangin siya. Hindi ba sa masaway? Basta hindi lang minor de edad. Kinahambal ko na suliton ko, may mga banwa kag syudad nga may ordinansa nga si minor hindi gidya pwede kagwa sa las 10 to las 4 mo. Correction, Bray. May arag yapon sang kaugalingon. Pwede yapon magkapagwa sa kaugalingon nga EO ang kada banwa or syudad. Ehemplo ta, ang syudad sa Bago, o syudad sa Bago, sumaraya arag yapon yung implementation nila nga ipa-swab test niya ang nagapuli sila sa nga syudad po. Grabe, ti paano na i-monitor man? Kay kay ang kwan lang ang halin sa ibang nga probinsya. Okay. Nang daw kwan gidya halin sa mga layo. Yan ang ginasugat nila sa action para kay ang taga Bago City para sabi halin sa Metro Manila. Hindi sa action para dito sa Bago City kundi sa Mutapalo. Correct. Siyempre manaog ka giniya sa barko or eroplano, di ka gidya plagyo mo. Kaya ginasugat kiniya sang salakyan sang Syudad Action Bray. Amo na nga pag-abot sa syudad siling ni Mayor Nicolas Yulo sa India, dali pa lang na. 24 oras bala na ang resulta. Pag negative, pwede ka kapuli. Tayo na ni subong sa una to nga 20 to 25 days to bangan ni tagduha ka bulan mo. Kaya gina-action Bray, gina-apply na bisan fully vaccinated ha. Diri sa Negros Occidental, so far ang Bago City lamang action Bray nag-implement sila for safety man sa ilang nga residente. Pero kung halin kaya sa Banwa or Ciudad or Bacolod City nga ali-ari lang diri sa Negros Occidental, apal ni Mayor Yolo, no problemo. Why isang problem? Pwede kayo makapuli. Bisan din ka pa makadto basta diri ka lang libot-libot sa atons Negros. Sige na gyapon nga gina-implement na gyapon ang summarize ang Bago City. Wala tong kanay basi kung matigayon ng pagsapol, pag-meeting ni Gov Lacson, tiliman-lapan ni Zoom meeting ni sa Subray. Tumansang gina-implementar sa gyapon nga health kag safety protocol. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hirufaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Action Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial, ginadulong sa aton sa D3 Bayodug. Firing Line. Klarohon talang ginakay ang ginamuno diri sang balita ta executive order nga ginpapanaog ni Gov Lacson, no? Ang curfew for all ages ang ginamuno diri, no? Ang tanan nga mga edad. Pero ang inyo nga mga banwa kag syudad like diri sa Bacolod, ang pagintindi ko di Action Oliver, may ari ta diya sang city ordinance nga naga dumili sa mga minor de edad nga naga-edad sang 18 anyos panaog nga magladay sa mga oras sang las 10 tubtob las 4 sang kaagahon. Wala pa niya si pandemya, ari na ni nga sahi sang curfew ordinance nga ini. Action Firing Line. Diba, si pagkabalo nyo blang away ng curfew Negros Occidental, dahil nyo kaladay tanan-tanan, no? I-check nyo gida, dapat si Mayor kag si Barangay Kapitan da i-disseminate nyo man ang information kay basing ibanda mapinagusto man ang mga kabataan gwa. Action Firing Line. Sige, ang ini nga bahin sa aton sila nga pagpangalagad maka-aksyon, ginadulong gid sa aton sang DT. Balik naton karon mga ka-aksyon, diri kita sa Bacolod karon. Natistingan tang alaboton si Mayor Bing Linardia, kaya to lang alert level number 2 sa Region 6 kag alert level number 4 sa national
naghatag ato sang salangisag sa Bacolod non kag Negrosanon man Action firing line. kung diinggid. Pro alert level number 4. Imagine nyo sang last na Saturday, gintawgan tagid si Madam M. Ang kay ginsigurado ta ina nga information. Action firing line. Kagiban pa nga balita karon kaya ang Bacolod kina nag-launch man no sang vaccination card dagid mismo no diri sa Bacolod mga ka-aksyon. Pagbalik ta dugay-dugay. Objective, balanced discussion. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:26. Milili Oligo, may gabi, Barrio Garay, Star Mayo, naga-monitor man, USA. And ginagreet man naton dira si Jolie Bert Horolan Aligado. Salamat, gid, sa area nyo da. Si Che Mihares Luyaw. Good evening, Sumbray. Pwede kami kapangayo bulig nga ang plete panubuan Manila kay buta naman ang mga salakyan. Plete namon wala gid nagnubo labi na gid ang mga tricycle sa mga toda tag 20 per head gihapon bisan buta na ang tricycle. Salamat. Sige, salamat sa imo information. Din nga lugar na ma'am i-chat bi ko na nga barangay ina. Si Kwan alright, si dali gid lang, no? Bia Jonathan, naga-monitor man, ginagreet niya lang, kumare niya Star Mayo kag Namjingki Dailagdon. Yuli Taipin Tabulok, naga-monitor man sa Bulacan. Ana Sinuro, si Melanie Calvas, thank you gid, stay safe. Ronald Lobrigo, Athea Kim Iriman, Ana Sinuro, thank you gid. Joby Monares, Martin Aliling, Donna de la Gracia sang Barangay Estefania, Melvin Piñafiel, Dato Puti. Good evening, Sumbray. Paksyonan ko lang tani ang water district sa La Carlota City kay diri sa barangay nagasiwala gatubod. Gapulaw pakamiya sa kagabihan lawlaw gidyang serbisyo nila. Walang pinag-iba dis Bacolod na. Christine Minies Villalubos, Norby Bautista Suzan sa Qatar naga-monitor. Vida Abaw, si Norbe hambal niya Purok Esperanza Barangay Mailong Bago City nagapamatigid. Aldren Diamante, okay. Veronica Santillan Manukan, Leah Younger Esquivel, Santa Lisay naga-monitor. Manjo Arnijo, si Alunan Suzette, Carmelo Garingo, Paul Spat III, si Cheryl Arroyo CEO. Grabe ba? Si Karen Habatan Salaver. Milili. Okay, nabasa ko na. Ginagreet niya Noel Amar, Jinky Dailagdon, Star Mayo, Alex Montesa. JB Yulit. Good evening, watching from Barangay Tangob. Kilala ko na. Thank you again, no? Sa pag-monitor. Si Cheryl Arroyo, niya Galantaw, Subong Likod, BCPO Apartment Singkang. May lang ang paglantaw. Sige. Paki-waiting lang ha. Na huway-huway lang ko kadali. Kay dugay-dugay pagbalik naton, maratsada na naman kita, no? Si Avery Ganiya, good evening, Sumbray. Pag-greet lang, Bonbon Ganiya, halin sa iya hinablos, Inday Mera, kagtata, watching from Quezon City. Salamat and God bless. Joseph Pacifico, good evening, Sumbray. Watching live from San Enrique. Pagrit lang Villalba Lupez Cagrasco family sang sitio Ambacan, San Enrique. Sige, ma-relax lang ko kadali ha, walang iwanan. Paki-share lang sa aton nga live para mas damo pag naman ang butan sa information ta. 7:29. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga
sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako
istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na
akon nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag.
istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita Radyo, kaupod si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:47 na. Aksyon Firing Line. Ginaendorso naton sa inyo mga ka-aksyon ang live Aksyon Firing Line. 7:47 na while gina-contact naton at this time si Mayor Bing Leonardia. Mayang gabi lang kay Jan Acosta, si Jan Marida, naga-monitor man si Manang Aya, no? Salamat gid no. Si George Gargasiran sa Singkang, thank you so much gid. Elvira Hilogo Aramarn, Gemma Estela Sevilla Makilan sang Villamonte, naga-monitor ban sa aton sining pagpangalagad. Online sa Firing Line. We have on the line, Alcalde Sang Bacolod, we have Mayor Bing Leonardia. Mayor, may gabi, welcome sa Aksyon Radio Bacolod, din sa Aksyon Bryan Morden. Mayang gabi, Aksyon Bryan, mayang gabi sa atong mga kabiyan ng gatanan sa Aksyon Radio. Aha. Labi na kay nasason nga boss. Aha. Salamat sa time, Mayor. And gabi sa tanan nga daan. Pasensya, medyo na ulo-ulihit ang Mayor tawag sa imo. Anyways, Mayor, kaina ang launching sang kwan, no? Unahon ko na ang vaccination card diri sa syudad sang Bacolod, Mayor. Correct. So, anong question mo, Brian? So kaina ina siya. Yes, unahon ko na lang ni Mayor kikadamo na sa nakitaan labi sa posting ni former City Ad Ang card nakitaan nila guro daw na amazed man sila kay katahom. Siguro unahon ko na lang na Mayor, paano nila ma-avail ini sa mga fully vaccinated na? Maayo kay short speaking, ginakaptan kong akon
Ibutang da ang existing atong sa nagliligan, amo ni siya. No, ang may bag-o gini nga card. Okay. No? May bag-o gid kami nga card. Kaya daw laminated bala. Ano ang namin ko ang QR code nga kundi sa una may ara na kami ginpaobra daan nga QR code. Amo ni siyang i-upload dira sa sining bag-o ta nga vaccination card or maobra ta bag-o? I do not know the technicality there. Okay. No. Kay ang gihatag mo lang niya sa akon. And so kung i-compare ko ang ako gihatag sa akon sa unang vaccination card. Kaya wala na dahil nabutang ang QR code. Okay. So may bag-o kagid. May bag-o. Oo, may bag-o niya. Okay. Makadto sila sa EOC, dito sila mag-process. Ano mayor, may balayran ni ini or for free ini siya? Wala man niya support wala nan. Pero ang amon pa wala ko na plastar niya kung dapat ang primero libre. So kung kada semana ginadula yang kung wala na to sa katapusan ayawan ang gobyerno na. Inagro, hindi na pwede nga itolerate na kay tinunton na isa pat halungan niya gining isa lang. Okay damo man ulobra. Oo. Anyways, as umpisa na ni subong mayor, maka-process na sila. Pwede na sila kakadto. Yeah, ko na. Kay inati do ceremonial nito amo niya. Tipo paging tinguan ko lang ang matagan ako, baton ko malang. So ano mag-indicate na din imo nga kwan mo, first birthday mo, so kung saan ka na first dose, second dose. Kag saan naghatag si mo sang dose. So, kag ano nga brand, ara na da. I see. So, pananglitan kung hinalian nabi mo sa ron mo kag ang imo nga brand ng vaccine. Hindi pagbato na sa ilang lugar. Amo na matabosin mo. Pero daw, so far, ang halos talanta nga vaccines ginabatod man ni abroad. Yes, correct. Aside from EOC nga amo maka-process ini maiban pa sila mayor nga kadtuan nga didto sila mag-process or dira ang balaan ko nga ginapadihot nila sa mga hasta ang mga vaccination centers bala. I see. Hindi mo nila proseso na pagpakuna mo makuha ka na dayon, ma-register ka na, kag hindi ka na magbalik-balik. I don't know how it exactly operates, but mo nang tinutuyo kung tani. Katahom. Parang convenient, dibra, sa mga pumulyo. Kundi, part na sang aton incentive, nga, gusto tagid kung tani, nga, kung pwede palang ang handong ko, ito 100% vaccination. Although, report nga sa akon, sa ina ni Councilor M. Ang kag ni Dr. Chris Rongon nga ang naka-first dose na bakulod of the targeted population mga 86% na. Okay. Then ang naka-fully vaccinate mga 54%, which is more than double. The national average nga mga 22% lang. So we're ahead of the national average. Bayo gid nga balita ano. Ang namin pag-isubong ang katabo nga aton mga pediatric ginapambakunahan daw above expectations man, no? Kaya nangadto kami sa Taytong mga halos 200 to 300 man to ang nabakunahan. And we would like to encourage more and more, no? Kaya mga ginikanan ka. Kaya namin matutanong kayo sa Taytong kay ang mga kabataan may upod sila nga ilang guardians o nanay kag tatay para nga moral support 12 to 17 years old. Then sa ulihi, although wala pa tayo permiso sina pero sa Amerika gatugod na sa 5 to 12 years to 14 years old to 12 years old. Sa ulihi matabo na di sa atin. So tani may sa mga kada pamilya subong dapat may vaccination education man ta. Okay, parang mag-abot ang tinion ano ta natay kung tani namin diyan kanami isang ilato ang kay na sa itong something like we are not safe unless
we are all safe, no? Something like that. Meaning dapat na bakunahan kag ang pagtanaw nila ni Dr. Sorongon, ang degree or number of vaccination nag-correlate man sa number of cases kaysa nagdamo nang nagbakunahan ta doon nag-epekto man sa number of cases ta. Correct. Pag-intindi ko, Mayor, daw number 1 ang Bacolod sa aton nga mga kabataan na vaccination program, Mayor, sa bugos nga Pilipinas. Na may kay pagsugod pa lang nga daan sa may comorbidities nga mga kabataan. Nagbutyog na tato. So, national news na kita nga number 1 kita sa Pilipinas. So, what's good is daw nagkonbaga nagratsada may momentum. So, we continue to be among the top sa aton nga vaccination sa mga we call them pediatric, but they are actually 12 to 17 years old. So, kabay pa nga masustiner. Nakita naman, sa una, sa pagsugod sa bakuna ay nagaginutok, halos nagadisuganay. Yes. So, tapos may simpo pa siya, nagkilaylo siya. So, we are looking forward to the day nga may National Vaccination Day. Nga sabi ng Pilipinas, I think, kumbaga the one-time, big time nga pang-approach. So, we will cooperate with the national government kung mag-abot na. Bauti, may bantayan tala di sa Bacolod. Kay daw nationwide yung man ang gusto matabo sang national IATF mo kag DOH sinang one-time, big-time nga vaccination. Pero diri sa aton, anytime, Mayor, preparado naman ta sina, kompleto naman ta iya. Ang plano sina nga kung mag-abot ng siniyon, tinanan, but basically, tanan ta nga vaccination centers, abayanta. No, we will again depend on latin lagi sa mga barangay kapitan ta, mga barangay official ta, mga eskwelahan mga school authorities nga mabulig sa aton nga mag-encourage gid bala. Kay actually when we vaccinate ourselves, we allow ourselves to be vaccinated, we are doing service to our people gakanin kang gabulig lang mag-tap na sa isang COVID kag nakita ta naman na iba nga wala nagbakuna na kwangid na biktima gid. Correct na, no? Hindi niya pa nabakunahan na. Patang ka hindi man na 100%. Pero taas katama 1%. Hindi na nga halos na niya nagmalasakit, halos na niya nakalamatay, wala na nabakunahan. That is more than enough reason or justification kag mamba nato nga conclusion nga dapat mapabakuna gid para man sa ila kauyuhan kag ila pamilya kag sa bisan sa palang we have to that is our sense of duty to our family, sense of duty to as a citizen to our city and our country. So, kumusta man niya, Mayor, ang aton nga sulong barangay kag sulong balay nga vaccination subong sa Bacolod? So, nagligad report ni Ma'am Emdri sa Amon sa interview ko, Mayo gid, no? Mga nagligad nga mga simana. But today, update lang kita, Mayor, kumusta? Damo, nagigid man ang interesado magpabakuna sila lugar? Ikumpara sa una, mas jutay-jutay na subong. Kung sa una, nabututan na 12,000 sa kadlaw Kung subong, mayo na mag-5,000, 6,000. That's not bad but lakuhan na ko ang previous days na recently. So, at least, kumbaga, hindi man masiro. Pero, tani, sa kutob ng kag si Dr. Sorongon ganyan dala na yung bakuna mo kundi sa mga tabuan ng may mga tao bakunayan na ganyan bakuna siya can you imagine with all our efforts to para na may baksibas kita siguro iban ganyan wala na sa baksibas siya nga nagalibot sa principle lang if the people cannot go to the vaccination center
let the vaccination centers go to the people. So, in spite of that, hindi sa pag-apon ma-perfecto, pero at least taas ang atong porsyento. Kag, we will not stop at that. Kag matinguha kita nga malabuton pagid ang aton nga target ang nagbakunahan. Subong nga adlaw ang Bacolod, Mayor, daw ara lang sa 18 ang nagwa nga bag-o nga kaso, no? Naganubo na gid man ini siya. So ano nga dako nga bagay na Bryan kay the last time it was as low as August 14 ko, no? Yes, August, correct. August, September, October, doging ang kita, yung birahan sila sa COVID. So, subukan mga figures ka, nintanaw ko naman kanina ang aton daily attack rate niya sa mga 2 weeks ago, 17, subong na lang, 6.14 na lang. So, then, ang drop for the past 2 weeks is minus 64%. So, kadako ng improvement ang atong ganing utilization rate, 54% na lang. So, we believe nga sa masunod nga classification, there will be a dramatic drop here sa aton sa Bacolod. I see. Ari, Mayor, ano ay na gina-expectar sang Bacolod non sa masunod nga simana sa pagkambyo sang classification diri sa aton ayhan manaog na kita sa alert level number 2 from 4? Ako personally, kapati ko nga dapat ipanaogon kita. Kung ano kayo naging maghatag sa ila sa ako nga data sa DOH, kung doon na, although sometimes delayed na ila implementation, pag hindi pa niya siling official notice nila sa amon. Pero kung sundo nila, dapat yan alert level number 2 lang tayo. So, ang ako niya, anyway, ang aton classification is just good for 2 weeks. Considering pizza 8 na tasubong. So, matter of days, mahatagan sa bagong ng classification. So, kung mag-alert level number 2 na kita, may mga dapat kita ligwaton sa imo sining EO Mayor, amo ning aton gibantayan gen. Yeah, we will have to do that because there are things like, for example, ang aton dalawa nga face shield na, no? Yes. May ordinansa tatnay. Pang repeal ta pa na. So, gahulat kami sang official nga pagtugot or approval sa national government. Kung CDO na ng face shield ko hindi. Pero to those who want to be very careful, I would encourage them to continue with that. Because to us, if you follow their reasoning, nakita ko nga nagkalatabo sa ibang lugar, they require face shield sa hospital. Kaya mas delikado. Kung mag-face shield kaya nga imo ya kaugol yung gusto na yati, mayo ginaiga po niya, bisan hindi na pag-require ng face shield. Kung gusto ka mag-face shield, di mo na diretso. Correct. Basta makabuligin man natin mo, kundi mayo man na para mo. Ang subong diya nga iogin pagwa mo sa nagligad, tiya mo to mga plastic barrier sa mga salakyan, iban daw ay pamanggani gid Mayor nagkakasa. Ang iban nagpangakas na. Okay, iban ko man, bakit pa naman sila lang, iyawat pa na. Medyo lululimpyo pa gamay, ang iban. May ano? Lululimpyo pa iban gamay. Ang iban niya daw lago, naging mo, tumaging kakas na nila. Bakit pa naman kabulig, maybe, gamay nga porsyento, kung baga pala, iyawat pa na. Kasi sunod mo lang naman ang DOTR nga nga mandate Manila. Anyway, Ari Mayor, bago ka sensitibo sa nga pamangkot, no? We don't know kung paano ni mo entertain ini. Kaysa nagligad to nga Sabado ang tawag sinigani ang Manila National, ang DILG nagapalayag nga plano nila ginatun-an nila nga hindi paghatagan sang ayuda ang mga miyembro sang 4-piece kung hindi bakunado. Actually, ginpasa na nila sa DSWD ang ila gusto matabo
Mayor, diri sa aton kabalo ko may mga damo kita for peace man diri nga member. Anong imo nga reaction sini Mayor for Bacolod Nons Abi regarding sini Mayor? Oo. Ako yakon tani ayon gid na sila. Ayon gid na sila. Nga nablang kon let us use kon daw maximum tolerance bala. Maximum convincing man kay para sa ako nga gapatid ko sa pagbakuna mo. Yes. So, as I said, ang basic is this is for their own good. No? Except for those who have really justifying circumstances, tulad niya, may masakit siya ng iban, hindi pwede siya mabakunahan, okay na. Pero tanyo ko sa national, sa regular, I do not want to force people, you know. Pero ako yung maayogid ko sa ila. No? Imbis nga, para man sila kayuhan, not because we're talking about for peace or ang ila na balatunon, pero ang ginagtulan sa ila yung kayong lawas. Kaluwasan. Oo, ang na ako yung pagtanaw nga. So, ayun tigid sila, nga masabot sila. But in the end, of course, the national government will make a decision on that. Yes, correct na. Kumbaga, depende na sa day LG kag DSWD. Kung anong matuman dito, sundon lang din sa alkalde, sang local unit, government unit mayor. Amo man lang ng imo. No? Probably, hindi kami convincer si ila sa Bryan. Kasi ang basic nila is it's about their health. Yes. Para kayong lawas nila, hindi gani ng kwarta, ginabalan. Oo, correct na. Anyway, sa mayor, so far, diri sa Bacolod, subong daw na talupang danagin man nato ng ibang tinagamat-amat nagwa bangod sa bisa ng iban way nagapamati na kuno nga alert pero nakita nila nga daw nagapangabuhi nagin man sila mayor nga naanad na sila sining COVID-19 basta may protection lang sila, no? So may mga Yes, go ahead. So muna may nagareklamo paginman sa mga restaurants, may nagareklamo sa mga malls, namo sini. Pero anong mga panugya naton ni sa ila gihapon mayor sa ato nga sitwasyon sumo? Kung sa bagay nalipay kita nga nagnubo, no? Pero paminsaron ang aton nga experience sa COVID diri sa Bacolod mismo, daw kung tawagos na daw roller coaster ride mo. Kung roller coaster, kasaka pa na ako. Correct. Ako na natabo sa aton. Kag subong sa bilog ng Pilipinas, nagsubuogit man. Magtanaw lang ko sa news kada gabi. Tanako na sa diferensya. Pero warning gapon. Kadumdum ko sa tusang chimpo sa una mga July, August niya nagnubo kita. Kundi daw kagato na even last December, naga-warning niya ko tumadaan niya no complacency. No? Di sa magsalig kay like subong ang Europe, kundi tamo na ito nagligwa. Then siling sa WHO subong ang Europe is to epicenter na. So meaning kung hindi ta maghalong, hindi ta kabalo kung ano matabo sa aton. So mayo na naganigan kasi ang nakita natin sa una ang pumuloy ata masyado gid ka nadlock na COVID mismo. Correct. Na maguhan man tatanan pag siling lockdown Sunday sa una wala ka sang landong makita sa Bacolod. Correct gina isa ko sa galibot. Ang problema kay naglawig. Sa naglawig na kag na-realize naton nga kuli magpapidion sa kusang una doon ako ga emotional ko na mag-istorya sa mga conferences mga doctors, tagay kaparian niya. Kasi ko importante yung kabuhi, which is true, di ba? Sa una mag-debate ka ng health and economy, una tayo din ng health. Yes, correct. Ang problema ka naglawig, we realize we cannot live without economy. Di ba? At ang kwartas ang gobyerno, nagkulang na. Sa una, mga hatag 12,000 ang kada pamilya. Subong, isa lang kalibo, halos gani. Now, we have to live with reality. So, hindi ta na mapugong tao ang pumuluyo ta. But on the other side of it is, hindi man ang sila nga free for all manata subong. Okay.
the threat is still there. So magbinuligay kita kag ang face mask hindi tanayan ang pagbuyan. Correct. Kay wala ta kabalo ko na matabo. Ang taon talaan pero basta ang importante nga I hope the time will come soon. Kay kagina, for example, ang mga estudyante ito sa itong nag-interview sa ako, hindi pa magkot ko sa isa siya sa loob ni matapos. Ano ba tabat ko nambi? Isip ko, bisan World Health Organization, hindi na makasabat kung sa loob ni matapos as of the moment. Do pareho na sa ibang ni Mayor nga siya, di lang kami magpabakuna. Ning ko nga aman, siya magpanaog na si Duterte, way naman ning virus. Kailangan sa nabiktima nga wala nabakunahan. Anyway, sa Mayor, salamat gid sa mga serbisyo tonight diri sa Aksyon Radio Bacolod. Kag liwat ba si may ara kapag gusto ipalabot gid sa Bacolod nun, Mayor? Go ahead, Mayor. Anyway, ang preparar man kita sa Christmas, pero kuan na bala ang aton nangayo kita bulig sa Mega World. So we expect that the plaza and the Jordan Center will have something new. Okay. Nagkuhan sila, nag-committer sila nga magbulig siya. So can you imagine sila eksperto na sila kag butang ta daw gurti something for our people to look forward to. Then the Councilor Israel Kalanga nagatunga man nga maghimo sang virtual nga Christmas program. Kay tani naka-istorya kami kadali sang fireworks kundi isang isa sang mga proyekto ko sa una yung establish ko ng New Year countdown. Nagkadamo na sang tao na kadto no matamat tubla ka tuig nagdamo na gid ang tao so hindi man to naka-afford. Kaya kung magbutang ta fireworks basi magdamo tao we cannot do that. Yes, correct. So pangayo kami bulig sa panachatic pero virtual mga Christmas program para nga may kalingawan man naton pumuloyo. Lastly, Mayor, ginmuno mo ginigman ari may namangkot siya alert level number 2 ta dason simana basi palang Aksyon Bray. Ano man po hindi natakalagaw-lagaw sa ground sa NGC. Ari yun namangkot sa Mayor, ha? Well, that was supposed to come, no? Kung basta damo gid ang mahimo kung nag-level number 2 ta. Number 2 na. Hindi daw sa Manila kundi amo man na gakaltabo sa mga newspapers makita ko. Nagdamo na ibang tao sa mga malls yung pangdugangan hours mo. Yes, correct. Sige. With that, Mayor, salamat sa kailangan pasensya. Yes, no problem, Mayor. May gabi, mabuhay ka, Mayor. Yes. Thank you. May gabi sa tanan nga tagpanamati. Kabay pa binoligalong tagapon. Yes. Ang COVID ni kinahanglan teamwork ni. Teamwork ni aton kinahanglan. Salamat, Mayor, sa serbisyo. Salamat, Gid. May gabi. Thank you. Action Firing Line. Mayor Bing Leonardia makaksyon sang Bacolod. So muna ang sitwasyon ta subong kanayanaya sang tingog niya which means makaksyon nga medyo nakaloro relax ng alkalde sang syudad kay naganubo-nubo ng kaso ni COVID-19. Amo lang aton sining bulubantayan pero amo to hambal niya siya hindi gid tiya magsalig ha basi plakadlaw magbalik naman tas to sa tunga-tunga nagligad to kay tinagplo pabaya kita. Action Firing Line. Ang ini nga bahin sa aton sa nga pagpangalagan makaksyon nga dulong sa aton sang iban pa yun yung balita karon sa ato nga pagpangalagad. Check nato ni karong report or ang aton sini balitaan sining ginpatay nga isa ka counter driver nga nag-deliver sang pinya
Kag ining kuan, ining isa ka senior citizen nga sinulod kag ginhimas-himas ang lawas niya sang 24 anyos. Objective, balanced discussion, fearless comment, action firing. Si Ima Alcuela Curlstrom Araman dan Dinea De La Rosa Buna. Good evening, Aksyon Bright, to our Mayor Bing sa Bacolod. Keep safe and God bless everyone. Yam taga Badge, yes, corrected Mayor. Cheryl Arroyo, CEO Habalya, God bless. As always, mga Bacolod, especially to you, Mayor Bing. Si Yam ay okay, nabasa ko na. Melody Baticados, Arlen Javier sa Escalante. Romy Agsam, si Naisil Pabol, araman sa Ninas Roast Chicken Inasal. Manukan Country Homes. Di dapit ng Country Homes man. Dito na. Elizabeth Malaka Gamala, keep safe everyone. God bless us all. Banya, Aksyon Bright to our beloved Mayor Bing. Melody Araman, no? Si MOM, good evening, classmate ko niyo, classmate, Aksyon Bright, Mayor Bing still the mayor for Bacolod. Good evening, Mayor, God bless. Milili Oligaw na greet lang sa Mambulak Silay Kagawad Timay Kagmunet Lubaton. Melody, nabasa ko na sa barangay 6 ni sila. Rosinda Joro, salamat gid, no? Thank you gid. Nang gabi. Karen Habatan sa Laver, si Elma Himina. Cheryl, nabasa ko na. Love si Yelo. More power, Mayor Bing. God bless you always. Arniel Gonzalez, Aksyon Bright, kami di gihapon naga-monitor. Vivian Kalinaw, Jane T. Jing, Maningo Ramos, Araman. Richard Arellano, salamat gid. Rodora Salvador Mesa, Monien de la Piña Siason, good evening, Mayor. Diin ni kami maka-apply sang vaccine card with QR code sa EOC. Josephine Talorong Hosalia, Karen Habatan Salaver, Rosalina Espadero, Rodora Salvador, okay, nabasa ko na. Melanie Arivalo, Joy Pilayo Sugon, Rhea Carpio, Jose Mongcal Torilla, Amalia Aligonza, Ronilo Arellano, good evening, Idol Grupo Pula, Jad Acosta, naga-monitor man. Sige, ano pagid? Si Jonilo Norbe, dapat mawarningan lang anay mga mapabakuna sila, pero kung hindi pagid sila mapabakuna, insulto na sa gobyerno kay ginabudgetan na sila sa gobyerno. Na sige, mabalik ko dugay, las 8:20.
palibot si Aksyon Bryan Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time las 8:36 na. Naligid lang mga ka-aksyon, may ara naman sang shooting incident diri siyudad sa Bacolod. Patrol Aksyon John, may gabi. Aksyon John. Aksyon John. Naligid lang. May pagpangluthang naman mga ka-aksyon sinigid na mga gabi sa area sang Barangay 2, sining siyudad sa Bacolod. Patrol, balik sa imo Aksyon John. Aksyon na Bryan, isa ka shooting incident ang nagluntad sa ligid mga gabi dili mismo sa area sang Purok Lamtirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Kung madumduman sa tumakakson ng pinakalandmark sa Barangay Luthang, isa ka babae tinaligdan nga simana sa tabok lang gid siya nga area Aksyon Bryan no sang dalan kung sa diin pinatay ang isa ka babae na isa ka commercial sex worker tinaligdan nga simana. Subong nga mga tunion ang nabilin diri bisikleta na ginamang ka lalaki nga ginluthang sang ginaliga riding in tandem. Riding in tandem initially Aksyon Bryan ang suspect no, sa sining nagluntad nga shooting incident sa bunga gabi. Ining biktima lalaki no. Lalaki initially residente sa Purok Lamtirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Sa subong nga mga tunion ang area diri is ginbutangan nila sang cordon, yellow line sa mga kapulisan ara sa sulod dira ang bisikleta nga gamay naman galing ang bisikleta Aksyon Bryan. And then may ari ining tela no nga nabutang sa iyang tupad sa tupad sining bisikleta mismo. And then wala labot sina may mga basiyo diri no sang armas lutang nga na-recover sa eksena sang krimen pero ginagset pa naton kung ano sining mga kalibre sang armas lutang Aksyon Bryan. Sa subong man ni matanion ang biktima ang gindala na sa may area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para malapatan sa nagakaigo nga pagbulong Aksyon Bryan. According diri sa initial naton nga pagpangusisa kay Police Lieutenant Benito Pastrana ining ginluthang subong gid mga gabi initially initial report pa lamang ini residente man ikuno diri sa Purok Lamtirong, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Ang mga suspect sining krimen nga nagluntad sa mga gabi ginapangita pa sa aton nga mga kapulisan giningagawa pa to nila no conduct sang dragnet operation diri sa may Siyudad sang Bacolod. As to the direction ang matabo sini diri sa mga gabi kung basihan naton ang posisyon sang bisikleta Aksyon Bryan ang iya sini diri nga ruta padulong ini sa bahin sang Purok Lamtirong, Barangay 2 na pabalik na siya sa may Halandon area. And then ang posisyon niya is diri sa no nag-counter flow siya but silingon mahimo nga didto sa may piyak diri sa piyak naglabay pero ang direksyon sinita kadto sa area sang Barangay 2 Siyudad sang Bacolod Aksyon Bryan. Okay. Sa subong nga matunion, pag-abot natin dito sa area, sang pulis ng Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, ang report nga ginapadangat sa aton sang mga kapulisan, pila sa ulo, no? Pila sa ulo ang naangkon sa ning biktima, Aksyon Bryan. So, sa no? Abisang area, no? Hindi tanto mo sila na may suga, bala? Dulom ang lugar. Pumadumdaman ko previously, diri man nga area, may ginatiro man na diri kag may ginbilin man na patay no kay may mga hilam mo na dispalibot sining nga lugar. Amo man sa tabok lang gid Aksyon Bryan tumambalang ginbilin man ang kon may duha ka mga patay nga nasa pons sulod sang isa ka salakyan tong Mitsubishi Mirage tinilikdan man tong mga binulan di lamang sa area sang Purok Lamtirong, Barangay 2 Siyudad sang Bacolod. Atong may upod nga bata. Yes, ang may upod nga bata. Dili lang sa tabok ng dalan man to Aksyon Bryan sa mga nagluntad ining shooting incident, no? May nakita man kita diri nga isa ka kalo nga nagaduag sang itom nga nabilin diri sa may crime scene o kung sa eksena sining krimen nga nagluntad sa mga gabi. Kung isip-isipo naton may mga basiyo man no, nga nagkarabilin. May di ka ng kwarta ho, 20 pesos siguro. May 20 pesos diri nga papel nga kwarta nga nabilin, and then may mga dugo, no?
pasensya sa mga nagkaon pero yung mga dugo diri nga naglapta sa may kilid sang dalan. In terms ng basiyo, duha ka mga basiyo diri, no? Sang wala naton na matumod pa din nga kalibre sang mas lutang nga naglapta diri sa dalan Aksyon Bray. Aksyon dyan, Yes. paki-describe isang bike kag kolor niya kay para basi naga-monitor pamilya sini makakadto sa hospital. Ang bike sa Aksyon Bray daw iya bala ka pang bata nga bike, lowered in isa. Kuha siya And ng then, BMX ang tawag sina. Although mga BMX type sa pero kombinar na ni, no? Hindi na sa original gid la. Do may mga gintang welding na sa. And then color pula ang iya sila diri manobela. Sa may uluhan dampi is nagaroag sang pula, no? Then do wala naman sa iban pag diring possible nga identification kon marking ang sining bisikleta. And then may tela diri o kompanyo ni guro nga pula, no? Pula kag may mga bulak Aksyon Bray nga makita naton diri sa area, no? Subong gid namang nga gabi. Ang yakalo Aksyon dyan, ano ngalan? May ngalan? Ang sakalo ardisto bangan ko nakabutang the Raiders, no? Raiders nga sa kilid sini may ara logo nga NFB. NFB nga logo, no? Dari sa may area, no, kung may mga available nga information subong si Police Lieutenant Junto Pascana, actually ay diri sa area, pero ini sa kay nga ginapalabot sa itong information is ang ining pilaso na kung kindotang sa mga gabi lalaki kaysa bisikleta, and then gindala sa area sa Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital Aksyon Bray. Let's try to check basi may mga available information, no, nga nga nakuha na. For confirmation lang, no, from Lieutenant Pastrana, Aksyon Bray. I-check this. Sir, good evening. Confirmation lang, sir. Ang gintiro, lalaki, sir, no? Lalaki. Bali gindala sa subong sa Regional Hospital. Ara sa subong hospital. Pero inisa ko ng pila sa ulo, gid na. Kumusta? Sa likod sang talinga. Kumusta yan? Wala mabalaan kay tungod sa dugo. Damo dugo, sir. Oo. Pero initially, sir, nung suspect? Amo na subong blanco pata subong kay dulom-dulom na ding area. Para naglabot sa information, sir? Gintawag, may nagtawag nga hotline. Nga hotline? Oo. Amo na dahil nga agaw tadi, oo. So pagkabot, sir, nag-consult sa buhay pa siya, tapos natumpukan sa mga tao, kaya mo ito giningagaw sa hospital. pero nagkakapalabot siya kung ano ng kilo, sir? Wala pa. Tuwing napapalo ako sa subong sa aton mga investigador. Okay. May identity na ka mo, sir? Certain alias Aljon, pero ay hindi pa na-confirm. Aljon, pero somewhere diri sa Lampirong, Manjakon? Oo, diri, taga-diri lang. Sa Jigin na daw, ari man. Pero sir, kung ilang taon niyo si Aljon, may identity na sa inyo? May mga record din sa inyo? Wala? Wala pa ko idea kay tungod nga baguhan ng kuda sa do. Kung diri sa bagay, sir, no? Okay, ongoing sa bang, sir, ang dragnet, paglagas sa mga suspect? Oo. Paglagas sa mga suspect. Nakapag-flash naman, sir, sa mga police station for the possible arrest? Paano ka plus kay blanco to sa suspect kay tungod nga dulom, no? Oo. So anyway, nga to na investigador ato na sa buong hospital, hopefully maka-extract sa information. Sa mismo, hopefully nga makasurvive. Sige. Aksyon Bray, no? Certain Aljon ang pangalan sining biktima, sining pagpangluthang nga nagluntag sa buong ilapang nga gabi. Aljon, no? Aljon, yes, Aksyon Bray. Sige. Residente sang Purok-Lampirong man, Barangay 2, Sulad sang Bacolod. According kay Police Lieutenant Pastrana, nagkadto naman di kaina ang iyaman mismo nga pamilya ko ni mata and ginpalayag niya sa mga mata niya tinutulungan nila dala sa may Corazon Locsin Montalban Memorial Regional Hospital. Sa subong nga mga tinion ang sitwasyon rin naton sa may crime scene kung sa ridag luntad ining shooting incident is ginahulat rin nila ang katapo sang sino the crime operative sa Consoko nga makaresponde sa lugar agud nga makakandak sa mas maid-ed mas madalom nga investigasyon na kantalan sa nga pagluthang mismo sining kay alias Aljon. Legal ang edad, legal ang iya edad Aksyon Bray, i-confirm na lang naton karon sa aton nga mga kapulisan ko na pinagri exactly ang edad sini. And then kumalabot naton ang pamilya
Kay ang information diri gini naton nga na baton is timely pagabot naton nagdireksyon nga goma na pamilya sa may ospital. Okay. Sa area sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Inisal man nga report is dugin na samtang bisikleta inisa may ara information nga nagaulat nga daan nga mga gunmen o kun suspetsado sining krimen kagamotong nagluthang sining biktima Aksyon na Bryan, no? Kundi ka magsalaman na nagurong investigador sa station number 2 ho basi makakuha na kita diri sang pangalan, information, Aksyon na Bryan, no? It's secretary, no? Kay doari na ang investigador sa station number 2 ma-transfer kita. Ang pwede mo ni pa mabitbit no? Kay para makatransfer ka to kay may pangalan na to ang backup to Aksyon Bryan, no? I-check na lang para makompletong detalye kung sinogid man ining ginlaluthang subong gabi. Sir? Okay pa. I-check, no? Yeah, wala. Pag sila sang may ginhatag nga additional inputs, information, subong nga gabi. Sa 50-50. Okay. Initial is critical ang kondisyon, no? Sining biktima Aksyon Bryan. Okay. According sa investigador is tinuan, no? Nga ma-revive sa aton nga mga doktor sa area sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Amo ni oras usually amo ning area man nga ginatambayan sang mga tracking mga tracking nga pasulod sa ebahin sang Breadco-Port. Pero for tonight is wala diri may naga-parking, no? Ang mga salakyan. Sir, kung doon naman, di ba si ang babae daman naging tiro sa Piakso, no? Dito sa unahan, sa ulunan. Dito sa may corner. Okay. Wala gini suga, sir, no? Wala. Pero that time kayo, nasa wala tao, di ko na nakalabay o nakakita? Wala ka muna, ano? Nagtanta na ba mo na tao katumpok mo? Katumpok na lang. Pero in terms of witness nga nagpaano, di nga makakita, wala pa ka mo may na-identify ito pa? So, wala pa. Kay ongoing pa sa buong hindi. Pero di pa nawagan yun, so ba may mga success no, malapit na sa inyo para makabulig sa investigation? Hopefully, kung may maisog na mag-atag sa information. The better, kita rin makabulig sa inyo. Yan eh. Anyway, ako dito kay Sir Paslan Aksyon Bryan is hopefully, no, nga makapalapit ang mga saksi nga may mga nakakita sang ining krimen. Kaya kung siyang pamadon, kaya inakuro pag-abot rin nila sa lugar is damo-damo gidman, no, ang mga persona na nga nakitaan nga nag-abot diri pero pag-abot nila wala sang may nangisogid, no, nga magpalapit kag magpabalo sa ila kuno nung natabo. May nakita ko diri dugay inaw pa ni nga bala, no, sang wala matupon nga kalibre sa mas luthang kun ako ba dalan tawon kun identify man mga caliber 45 na Aksyon Bryan nga bala, no, sang armas luthang ang gingamit sang mga suspetsado sining krimen. Kalabanan sa Aksyon dyan ginagamit sa mga nagapamatay kundi 9mm 45 eh. Gani man 45 tumakon mo bala ko ng igo diri sa likod ng imong talinga. So kumbaga diri sa kugo mo dapit isa ka igo pero ti papal man wala nga pagtiro sa tumbalay man ining biktima sa likod sining pagpangluthang karon nga gabi Aksyon Bryan, no? Anyways, susubong ginakuha nila sang laragway or documentation diri ining mga recoveries, no, nga nakit-an diri nila sa lugar sang aton nga mga investigador. Ang makit-an sa aton nga live feed amo ni ang investigador sa station number 2, no, sa Torreno, and then ang Deputy Chief of Police sang station number 2 si Police Lieutenant Jonito Pastrana. So magiging ayo diri nga kumasi ba may makapalapit diri kag makahatag sang dugang impormasyon na kang tanan sining pagluthang sining kay alias Aljun, legal ang edad residente sa Purok Lampirong Barangay 2 sa Lagkang Macolod sa maayong tani para sa mas madaling panahon nila may baluan kung anong lead sa likod sining shooting incident Aksyon Bryan. Aksyon dyan? Yes. Sige, i-consolidate lang karon kag ibira at karon sa night patrol ang kompleto kag dugang detalye. Yes, Aksyon Bryan, so forman ang pinaka-latest update dari development may angot sining shooting incident na nagluntad sa mga gabi diri sa area sa Purok Lampirong Barangay 2 sa siyudad sang Bacolod. Last report gikan sa patrolang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Isa naman ka shooting incident ba? Bisan sin olang Aksyon Oliver ang kuan hepe sang BCPO. Ang pinatsanayaga si Gay lang gyapon. Aksyon Firing Line. Wala na yang hadlok-hadlok sa pulis alangan. Siyempre, kung ikaw ang manugpatay, maniro kabala kunara ng pulis, siyempre hindi. Aksyon Firing Line. Daligid lang, ari ginendorso naton sa inyo ang Bloternate o kon ng Bloterna Plus Herbal Cap. Oras ko medyo kulabos na gid man lang masibay na ko subong nga gabi makaksyon mabike kwan na mabulos karon sa Action Night Patrol Action Eric Bagbanwa bantayan naman lagko pagid nga mga balita karon digdugay. Action Firing Line. Ini sa Action Bryan Morden nagapasalamat gid maghilibati kita buwas aga pa sa Action Firing Line kag sa gabi sa Action o kon Action Hotline buwas Action Firing Line pagid buwas sa gabi. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.